Sa number 3, masobra sa 40 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo kag quarry equipment na kumpiskar sa Moises Padilla. Nakakumpiskar ang PNP sa Negros Island region sa masobra 42.6 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo, heavy equipment nga ginagamit sa quarry kag iban pa nga pagkabutang sa separado nga operations sang Martes. Yara sa 447 ka master cases sang sigarilyo nga nagabalor masobra 26.6 million pesos ang na-recover sa Procogo 1, Barangay Alimango sa Escalante City sang Martes sang gabi. Dakop sa operation ng 29 anyos nga lalaki, ginkilala kay alias JC, taga Sagay City. Matapos matukiban sang otoridad nga siya nagauyat kag may control sang shipment. Samtang 7 ka mga persona ang ginaresto kag yara sa masobra 16 million pesos nga balor sang heavy equipment kag quarry materials ang nakumpiskar sa Hacienda Bago, Barangay Crossing, Magallaon sa Moises Padilla. Ginpatigay ng operation matapos ang impormasyon nga may illegal nga quarry activities sa Binalbagan River, kundiin may yara sa mga persona nga nagapanguha sang balas, graba, kag bato, kag ila ini ginakarga sa dump truck. Nakuha sa lugar ang isa ka backhoe, 4 ka dump trucks, 2 ka record books, kag 8,000 pesos nga cash.